May bantog nga hambalanon, ang isa ka tinulos ang tinta makapahunahuna sa isa ka milyon. Ang naimprintang a material ang mas mabugat sang sa ginhambal nga mga pulong bangod sang iya kapaturan. Sa mga ginsulat nga material, kita may tion sa pagbasa, suno sa aton luyag, kag amuman sa pagbinagbinagliwat sa mga madalum nga impormasyon nga aton gintinguhaan matun-an. Ini makabulig sing dako sa dirang aton ginatinguhaan tungkadon ang madalum nga mga topiko nga nagapatuhoy sa espiritual. Ini matuod gid sa bilog nga kasaysayan, ang pluma ni Luther isa kagamhanan, kag ang iya mga sinulat, malapad nga pagsibya, ang nagpukaw sa kalibutan. Ang kasubong nga ahensya ang aton ginakinahanglan, upod sang mga pasilidad nga ginpadamo sing isa kagatus kapilo. Mga Biblia, publikasyon sa lain-lain nga mga lengguwahe, nagapahayag sang kamatuoran sa sini nga panahon, ang yari sa aton mga kamot, kag mahimo mapalapta sa bilog nga kalibutan. Ang dakong bahin sang aton balay balhaganan ang magpatigayon sining buhat sang isa ka anghel nga nagapanaog halin sa langit. Gamhanan ini nga anghel, kag ang iya silak ang nagapasanag sa bugos nga kalibutan. Sang 1849, si James White naghimo sang isa ka publikasyon nga gintawag ang presente nga kamatuoran. Ining diutay nga sinulat ang gintumpok sa salo. Dayon ang mga kautoran kag mga utod nga babayi ang nagpalibot upod sang ila mga luha, nagapangabay na pakamaayohon ini sang Dios samtang ila ipadala. Kag dayon ang mga papel ila ginpilu, ginputos kag ginsulatan kon si sino ang ila padalhan. Kag si James White amo ang nagdala sini pakadto sa Koreo sang banwa, 8 kamilya ang kalayuon. Ini nga aksyon ang isa ka sabat sa mensahe. Mag-umpisa ka sa pag-imprinta sa diutay nga papel kag ipadala ini sa mga tawo. Diutay anay sa umpisa, apang samtang basahon ini sang mga tawo, sila magapadala sa inyo sang salapi agud makaimprinta. Kag ini ang kadalagan sang una nga pagtinguha. Ano ang matabukon magmahal na ang sukot sa pagpadala sini kag indi na pagpasugtan. Ang presyo sang aton suskrisyon wala nagalakip sining bag-o nga galastuhan. Gani, magsalig kita sa kaayo kag kaalwan sang aton mga kaupdanan sa pagtuo agud matuman ang propesiya nga ginsugid sa aton sa una nga manugbalhad. Samtang basahon ini sang mga tawo, sila magapadala sa inyo sang salapi. Amon ginapangamuyo nga ining unang Sabado nga halad ang magtandog sang inyo tagipusoon agud maghatag sing sulusubra para sa mga kalag sa bilog nga kalibutan nga nagakinahanglan makabasa sining presente nga kamatuoran. Salamat ang inyo mga kautoran sa Departamento sang Pagbalhad.